Ang istorya sang ginhalinan sang kalibutan suno sa Hiligaynon. Ang mga Bisaya nagahambal nga sang una kuno, sang wala pa mga duta ang kalibutan, may ara lamang langit kag dagat. Tapos, may ara isa ka pispis nga sige lupad-lupad sa tunga sang langit kag dagat. Pero wala sa hugpaan. Hindi sa kapahuway. Ini nga pispis, isa ka pispis nga gakaon sang sapat. Isa ka adlaw, ginkapoy na gid ang pispis sang sige lupad. Ano pa na desisyonan niya nga paawayon ang langit kag dagat para may maobra nga lugar nga pwede ya pahugpaan. Kay subong, wala gid sa palahuwayan sa dagat man o sa langit. Naglupad sa pasaka, kaginhambalan niya ang langit, nga hambal kuno ni dagat, gusto ya ipasaka ang iya mga tubig para malunod si langit. Nagsabat ang langit, nga kun obrahon na ni dagat, habuyan niya si dagat sang madamo nga mga bato kag isla, para hindi kalabot ang tubig sa langit, tungod maipit man si dagat. Kinahanglan niya pa maglibot sa mga bato kag isla kag wala na sa espasyo para makakuha sang buwilo kag ipanghaboy pababaw iya mga tubig. Sang nabatian ini ni Pispis, dali-dali ini nanaog kay dagat kag nanugid nga grabe kuno ang akig ni langit sa iya. Kag gusto ni langit habuyan sa mga bato kag isla. Sang nabatian ni dagat, nga gusto sa kuno habuyon ni langit, nangakigid si dagat, kaginsuguran niya itsa pasaka ang iya mga tubig para malabot si langit. Ginkulbaan si langit, amo na ginpasaka iya ang iya kaugalingon para hindi sa malabot sang tubig. Sang nakita ini ni dagat, naggrabe pagid iya kaakig. Ginsigi ya pagid pasaka ang iya mga tubig. Nagbalos si langit kaginhabuyan si dagat mga bato kag isla. Tungod sa kabugat sa mga bato kag isla, nagamat-amat panubo ang tubig ni dagat kay hindi yan na makaya ang kabugat. Nalipay gid si langit sa natabo. Dugang pagid ang realidad nga tam-an na gid kataas sa iya nga hindi na gid sa malabot ni dagat biskan ano pa ang himuon sini. Pagkatapos sadto, ang pispis sang nakita ang kadutaan sa dagat, malipayon nga naghugpa sa mga ini. Sa wakas, may palahuwayan namang gid sa pagkatapos ang malawig nga paglupad. Samtang nagapahuway sa, may nakita ini nga kawayan nga naggalutaw-lutaw sa tubig. Ini nga kawayan may duwa ka buko, kag ginaamat-amat ini anod sang tubig pakadto sa lugar nga ginapahuwayan sang pispis. Nakalabot ini sa tiil sang pispis, kag sigi ini tulod sang bura sang dagat pakadto sang tiil sang gapahuway nga sapat. Biskan idugon sang pispis iya tiil, ginakadtuan gihapon sa sang nagalutaw-lutaw nga kawayan, kag ginabunggo-bunggo ini. Ano pa, gintusik na lang sang pispis ang kawayan, hasta nabuka ang buko. Nag-abri ang kawayan, kag didto nagwa ang isa ka lalaki kag isa ka babaye sa piyak kag piyak nga buko. Sila ang una nga babayi kag lalaki sa kalibutan. Ang lalaki gintawag nga kalake, kag ang babayi kabaye. Hambal sa mga Bisaya, sa diri kuno nga ngalan ang orihinal nga ginbasihan sa ngalan nga alake para sa mga lalaki kag babay para sa mga babayi. Diri kuno naghalin ang lalaki kag babayi. Sa sulod sang buko sang kawayan, nga gintusik sang pispis, hasta nag-abre.